nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binigid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matuto Sang Radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 17 minutos sa nakaligad sa tagdag alas 4. Welcome sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Pizza 28 kita sa bulan sa Nobyembre 2021. Katapusan karon nga Domingo sa bulan sa Nobyembre. Liwat kita magapangalagad sa pagdulong sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Hubod sa gyapon sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga alas 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong hapon pag-updahan kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents kina-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Kina-welcome nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaya pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon mabatian ka makita kita pag sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pinakaroon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day, may latest medical bulletin kita sa atong bata nga kuha, no? Ang bata blato nga nadula nga nasa puan dito sa may barangay Takuling kagapon sa kapon. Ang ara karon sa gyapon sa ICU. No, kay hindi pa gyapon stable ang iya sining kondisyon. Kag sa pila ka mga latest nga information nga base sa findings sa medical doctor daw may aragid sang patimaan nga ini siya ang gintandog sang suspitsado. Kamay mga lacerations iya sining kinatawo. Samtang sa piyak gabahin ang Fastcraft Wisam magkapasaka sa plitihan sa ilang pagbiyahe halin sa Bacolod pa Iloilo kag Iloilo Bacolod. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal sa ato nga mga top stories of the day. Ang National Task Force National Interagency Task Force ginatag nga padayon sa gyapon ang pagbato naton sa mga inbound flights gikan sa Hong Kong. Ini matapos mga kabiyanan nga tudo ang aton nga pagbantay karon sa sining panibago naman nga variant sa COVID-19.
daw wala ini sang katapusan, no, ang ining nasambit yang panghalit sang COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Samtang sa pilapig ka mga balita nasyonal, ang ginapreparahan na karon sang aton nga Philippine National Police ang pagsugod na sang face-to-face nga klase sa NCR nga mag-umpisa no Disyembre 6. Samtang sa ato nagapanguna nga mga balita international, United Kingdom ginkonfirmar ang duha ka kaso sang COVID-19 Omicron variant. Kag subong man ang green list countries ginpa-review kung ginpa-review ini mga kabyanan sa bangod sa sining threat sa Omicron variant sang COVID-19. Amo natin ang mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato ni kapangalagad karon sa sining palatuntunan Bombo Report Sunday edition. Karon dugay-dugay mangin kaupod naton si Dr. Chris Surongon ang deputy EOC deputy for medical. Mga kabayanan ni istoryahan naton ang may kangtanan sa sining vaccination days, National Vaccination Days. Mag-umpisa buwas November 29, 30 kag December 1, tatlo kadlaw ini. Ano ang dapat may baluhan sa aton nga mga katawhan sa sining tatlo kadlaw nga vaccination diri sa siyudad sa Bacolod. Kag of course mangin upod man naton karon sa aton nga pagpangalagad si Governor Eugenio Bong Lacson sa bahin naman niya sa probinsya sa Negros Occidental. Ano ang preparation kay buwas na ni ang umpisa sa tatlo kadlaw nga vaccination days sa national government. Ano ang preparation kag ano ang dapat nga pag-imuon, anong dapat may baluan sa mga pumuluyo para mangin mapos ang pagpadulong sa vaccination centers. 22 minutos ang nakaligad sa tagna nga sa 4. This time mga kaibigan nga gawon ko ang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Ano na to ang update no sa bata, 9 years old nga bata nga ginhalin dito sa kalugar sa Barangay Takuling. May pila sa ulo pero masubra na isa ka adlaw yang nadula ining bata o kon mga isa na kadlaw nga nadula kag ang suspitsado na dakpa naman ini ay nag-surrender. Sa latest nga finding subong daw nagagwa nga may yaragid sang laceration sa iya sining kinatawo patimaan nga gintandog ini no gintandog ini banwa. So yari ang report kuha naton sa piyak nga linya Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Yes, Pamudan. Nako ang paglaom sang pamilya kag mga kapulisan, spesialmente Pamudan sa Police Station 6 no nga makasurvive gid ini ang siyam ka tuig nga bata nga babae Pamudan matapos ini nga malampusan sang suspect no sa 4 ka beses Pamudan sang bato. So subong iya sini nga medical bulletin confined sa Japon no sa hospital kag may ara man gani isang post no information regarding sini sa iya nga status Pamudan no critical iya kondisyon kag ang iya sa nga heart rate hindi na stable Pamudan pero gabato pa ining bata Pamudan kag according no sa head nurse sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga ang suspect Pamudan ang naghimo man sang pag-abuse no sa bata no more than once no kag madamo sang signs of laceration Pamudan. So ang sining mga kapulisan nga wala pa diri sang confirmation gid sa sining report kay nag-request naman sila Pamudan sang medical nga result no pasahin sa kung may ginimo man na suspect nga pagatandog sa bata no kung pagimulot. Initially ang suspitsado nagpaginwala kay suno sa iya ginlampusan niya lang sa bato pero wala niya kuno yagin tandog ini. Yes, Pamudan, amo ng allegation sang suspect na si Sherwin Trava alias Ben. Pamudan nga wala gyud ginalabtan ining bata. Kag
sa saging pasa no nga information ang nakita mo dan damo signs of lacerations kay ginaulat pa man gid no sa police station 6 naman nga bahin mo dan kung inibala ano gid makabigit wala ginlabta ng bata o kung wala no may establish pa mo dan no para kung matuod man gid dugangan ting kaso sa suspect mo. Aha. So, Okay, ang pero subong nakuha at least subong kabay pa nga magka-survive ining bata, makaluluoy man ini. Sa subong iya gina-attender no sa Corazon Luxin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Yes, kumudan kay last nga update kagabi no, in-intubate ang bata. Subong no, sa subong nagabato pagit no. Kumudan na kuan taman karon sang update tuhoy sini sa aliwat sa iya sini nga medical bulletin. So subong mo modan ti ang suspect nga man japon sa police station 6 nga gapon yung undergo man siya sa medical examination no kag posibleng nga i-undergo man siya sa drug testing. Aha. So modan pati ang pahayag ni Police Major Leo Estopa. So far, ang aton nga minor nga victim ara subong Japon nga confined sa hospital. At subong ginaulat pa nato ang iyang latest nga medical update gapagigangot man kita sa iyang parents at man kina sa station. Amo pa na gina-check pa naton kung ano pa gid ang latest niya kay wala pa gid kami ka-update so far. So ang amo na subong na confined sa Corazon Luxin ang ating biktima. So kung kita man nga di na pangamuyo naton kay tungod man ang biktima naton kahapon balat yan mo na nakita nato ng sitwasyon. Kami hopeful kami kagamuman ng parents niya ni makasurvive kami. So far update kami sa latest ng niyang medical bulletin kag kung ano pagid ang mga updates regarding sa investigation namin. So wala pa sir nakakandak medical examination sir sa bata na rape ini. May request naman kami dito pag ginulat naman ang result naman lang. Aha. May request na sila no, pero may ara na sa initial findings no sa paglantaw sa sining bata nga may nakita gid nga mga laceration. Pero hulaton naton ang confirmation sini sa medical doctor nga mag-attender kag sa official report nga ipagwasang aton yang otoridad. Yes, kumudan ato na hulton no kag bantayan man sa buwas nga adlaw no ang pagpasaka sang kaso patok sa suspect mamudan. Aha, tiyan mo na, no? Kuan gid, nadula ning bata, kuan mo? Ano ganito na sapuan to kagapon sang hapon, di ba? Yes. Makita ini. Pero sang kuan pa niya nadula, sang Biyernes. Yes, kumudan mga Biyernes ang udto no pagita sa iya ginikanan. Sang Biyernes ang gabi wala lagi kabalik, no? Sa Sabado na lang sang hapon nakita according man sa panisayon sang suspect kumudan nga dito yagin bilin ang bata sa City Heights subdivision nga sakop sang barangay Takuling. Oo, kay Butsilingon nga kon sang Biyernes pa ni sang udto nagaupod sa suspitsado, mahimo yang nga bilog nga gabi danay ni sila, ang bata. Yes, kumudan danay sila bilog nga gabi, no? Kag amo na ginbilin niya lang ang bata. Or mahimo nga gabi pa lang mismo nga or kagahon nga wala iya sang tawo nga makakita amo may paghalin niya dito sa area kung saan dito ni nakita ang bata. Yes, kumudan ang area dito, although nga malapit siya sa dalan, pero kay makahoy gid, no kag madamo pasang lamok kumudan kung ikaw bing galabay daan di ka gid magpaminsar nga may yara tagal isang bata, pero may nakakita man galabong modan, no kag ining suspect kumudan kay taga Bago City ini wala siya kabalo nga ang ibayaan niya gali nga bata buhi pa abiya lifeless na. Oo. So, bayo lang ganyan mo dan, kay gintuad yan man sa Bago City PNP. So, amo to, nag-coordinate ang Bago City PNP sa Police Station 6, kaging kantuan sang tropa sa Police Station 6 ang area. Okay, sige. Salamat gid, Bombo Grace. Yes, sumudan para sa mga bandugang pang-update, ato naman tayan sa pila ka mga public affairs sa Bombo Radyo Bacolod. So, ini si Bombo Grace, sino ba ito nag-report? Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent over all over one sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Salamat gid, Bombo Gracelyn Lubaton.
Tiyan mo ni ang update mga kabayan sa sining 9 anyos nga bata daw nga ang initial nga paglantaw sini daw ginatandog gid sa nga suspitsado antes sini ginlampusan sa nga bato sa ulo kag ginhalid dira sa may isang ka area dira sa barangay Takuling. So buwas si balon naton no ang official gid nga statement daw sa ang aton nga mga otoridad sa ang aton nga police investigator. May kang tanan sa sining nasabit yang nga krimen. 30 minutos na kiligad sa tagnang alas 4 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. This time mga kabayan istorya naton ang National Vaccination Days. Tatlo kadlaw ini nga vaccination campaign no sang pungso sa aton nga national government. Mag-umpisa buwas pizza 29 November 29 November 30 kag December 1. Tatlo kadlaw nga vaccination. Ano ang ginapaabot naton nga matabo? Kag ano kadamo ayan ang mabakunahan diri kag ang target diri sa syudad sa Bacolod. Kag ano ang paghimuon sang gusto magpabakuna. Mayo ning upod naton subong naka sa piya ka linya si Dr. Chris Surungon ang AOC Deputy for Medical. Pamangkuton naton kung ano ang preparation kag kung ano ang dapat himuon sa aton nga mga katawhan. Dok Surungon, mayong hapon. Yes, mayong hapon, Bobo Daniel, mayong hapon sa tagpalamati sa aton nga programa. Mayong hapon, Bacolod. Okay, kadamo Dok sa nagapamangkot subong nga mga kauturan naton diri sa Bacolod kung ano kuno ang paghimuon sa gusto magpabakuna nga mag-participate sa tatlo kadlaw nga vaccination. Yes, no, sa aton nga tatlo nga adlaw nga National Vaccination Days nga ginatawag nga bayanihan, bakunahan nga ilunsad sa aton nga national government, no, simple lang gid ang obrahon sa aton nga pumuluyo. Magkadto lang sila sa aton mga barangay vaccination centers, sa aton mga mega vaccination centers sa kalaylayan ng mga malls diri sa siyudad sa Bacolod. Maabri man kita sa mga additional vaccination sites aras sa Taytong nga gymnasium, sa Waming Gymnasium, sa Bacolod City National High School, sa Barangay Estefania nga gym. So kagang aton nga 24/7 vaccination site sa Jollibee kag sa McDonald's Lacson, ang aton nga North and South Terminal, may ara kita da vaccination teams nga open man ina sila sa aton nga 3 days nga National Vaccination Days. Okay. Ila lang gidalon ang any government issued ID kag ila nga ballpen para sila mabakunahan kung ila nga edad 18 anyos pasaka. Pero kung ila nga edad 12 to 17 years old, kinahanglan gid nila magdala sa ilang nga birth certificate kag paupod gid sila sa ilang nga guardian o ilang nga ginikanan. Okay. Paano ang wala national issued ID? Kung ano ko wala ka sang national issued ID, basta kung any identification card lang nga pwede mo madala nga mapakita nga ikaw amo nang imo kompleto pangalan, miskan barangay ID pwede, miskan imong company ID pwede, any identification card mo Daniel pwede naton batonon sa aton ini nga National Vaccination Day kay gusto naton maging konbenyente kag maging readily accessible ang pagpabakuna sa aton nga pumuluyo labi na gid sa taga-syudad sa Bacolod. Okay. Doc, so nagakahulugan nga walk-in lang ini siya, walk-in. Yes, correct. Miska wala pa siya nakapa-online register, pwede gid siya ka-walk-in sa tanan naton nga mga vaccination sites diri sa syudad sang Bacolod. Pero magluwas ini may ara na kita diri sa Bacolod ang mga na-register na nga daan. Yes, may ara na nga na master list ang aton mga pinalangga nga mga barangay kapitan sa tagsa-tagsa nga mga vaccination centers. May ara naman kita na master list sa kada designated nga mga barangay, mga additional naton nga mga vaccination sites. May ara naman ta nga na master list sa aton nga mga mega vaccination centers sa mga malls. So ang iban nga wala nakapalista o wala nakakadto sa ilang mga kabarangayan o wala nakapa-online register para sila nga 3 days bayanihan bakunahan, pwede gid sila kakadto miskan walk-in lang sila. Okay, sige. Mga more or less kung may ara kada record, mga more or less mga ano kadamo ang mga sure na ginabi nga narehistro na nga bakunahan naton. At sa una nga adlaw nato na Bombodiniel nga
pagaywaton ining aton nga National Vaccination Day sa buwas sa Lunes, may ara kita sumatotal nga mga 40 ka vaccination sites nga aton nga abrihan. Kung inang 40 nga vaccination sites, butangan tala na sa at least 500 no to 800 or even 500 to 1,000 nga quota per vaccination site. Ang aton nga ginalagas nga maagom ta sa isa ka adlaw mga 20,000 ang target nato nga bakunahan per day. Ang gin-allocate sa aton sa national government nga aton dapat bakunahan is 22,000 per day. So sa 3 days 66,000 kapumuluyo naton diri sa syudad sa Bacolod ng bakunahan. Ang pinakataas naton nga na-accomplish was 13,403 sang ligad lang nga semana. So pangadi kita kag nagahope kita sang best effort sang aton nga LGU, sang aton nga mga vaccination team nga gabay pa ma-reach gid naton ang target naton nga bakunahan kag ini ginahanyo gid naton ang mga pumuluyo ta labi na gid ang aton tagpalamati nga magkampanya kita sa aton mga kakilala, mga kaparintian, mga neighbors, no, mga upod naton sa balay, magpabakuna na. Kay amo ini ang aton nga paagi para maagom ta ng herd immunity. Kag permi ginhambal ni Mayor Bing magpabakuna imo nga ekspresyon sang gugma sa syudad sa Bacolod. Okay, kung malabot na to ng target which is 66,000 nga mabakunahan, ano pa kadamo ang aton nga kinahanglanon agud nga malabot ang herd immunity, Doc? Kung malabot nato ng 66,000 nga mabakunahan mo Daniel, makalabot na kita sa almost 80 to 85% sa aton nga target population sa nakabato na sang first dose. Then siguro magsaka ang aton nga second dose or fully vaccinated into 70 to 75%. So kung maigot ang aton nga target nga gin-allocate sa national government nga 66,000, by the end of this month, maagom ta ng 70% nga target para makuha ta ng herd immunity sa syudad sa Bacolod. Pero wala kita nag-untat dira, kaya ato na sige-sigihon kay gusto naton maagom gid ang 80 to 90% nga fully vaccinated before the end of 2021. Okay. Sa subong, supisyente ang aton nga mga bakuna pagkatapos abi sa 3 ka adlaw ning vaccination program. May ara pa kita mga nabilin nga bakuna para sa sunod nga mga inadlaw, Doc? Yes, Abang Madiniel, damo kita sa bakuna sa subong sini. Tanan nga brands sa bakuna may ara kita sa syudad sa Bacolod. May ara kita nga AstraZeneca nga sige-sige nga abot sining bakuna muni ang parts sang imbakal sa aton nga syudad nga 650,000 doses. Sige man ang abot sang Sinovac nga halin sa national government. May ara man kita nga Sputnik nga Gamaleya, may ara man kita nga Pfizer kag Moderna nga bakuna. Ang wala lang gid nagaabot sa aton kag even sa national government amo nang iya ka J&J nga Janssen. But the rest of the vaccines ari gid diri kag kumatapos tayo ng 66,000 sa 3 ka adlaw, may sobra pa kita nga bakuna nga buffer naton para sigihon tagyapon ang pagbakuna even after the 3 days nga national vaccination days kag ang National Vaccination Operation Center sige man ang pagpadala nila sa bakuna once makita nila sa dashboard ang aton nga supply will only last for the next 3 days. Okay. Kung ang matapos na ang 3 ka adlaw nga vaccination kag masigi-sigi kita kada adlaw, sa sulod abi kay matapos ini December 1, sa sulod abi sa 2 ka semana, ano ang inyo nga paglantaw sini kung sige-sige bakuna? Mga ano pa kadamo nga mga pumuluyo ang sarang mabakunahan? At di ko maubos lagi ng 66,000. May malaputon pa kita ng mga almost 60,000 pagid. Once nga maubos na bagid ng another 60,000 bumundingyan, maubos na nagid ang aton nga 100% nga gina-target naton nga populasyon para bakunahan diri sa syudad sa Bacolod. Okay. Kani ini siguro ang best nga ekspresyon naton sa Paskwa sa kada isa kag isa magpabakuna na kita kay ini nga bakuna nakita naton nga effective no kontra COVID-19, nakita ta man ni siya nga safe kay wala pa gid may napatay sa bakuna diri sa syudad sa Bacolod, wala pa gid nadala sa ospital nga naglain siya tungod sa bakuna, pero sigurado nga ang mga nabakunahan naproteksyonan gid paagi sa pagpabakuna kontra COVID-19. Pero sigurado gid nga may napatay tungod wala mabakunahan. Correct. Sa aton nga datos Bumbundiniel, sigurado gid nga damo napatay tungod unvaccinated sila.
sigurado man nga naglala ila kondisyon tungod unvaccinated sila, nag-severe critical ang ila kondisyon sa ospital tungod wala gid sila nabakunahan. Okay, sa sino development nga daw ka dasig naman ang facing sa aton nga inoculation? Do you think by Christmas Day makaangkon kita sang Merry Christmas kag sa pag abot sang New Year makasiling kita nga Happy New Year na gid, Doc? At amo ginang tinutuyo, no? Amo ginang gusto nga matabo sang aton nga local government unit, amo ginang handom kag dumot ni Mayor Bing kag sang aton nga City Council kag sang miyembro sang EOC kag COVA Council labi na gid no ang aton mga barangay kapitanes. Nagabay pa nga maagom tagid ang aton nga herd immunity kag paagi sini sa National Vaccination Days makaagom na kita sang 85% no to 90% sang aton nga first dose nga kilalang bakunahan kay para before mag-end ang 2021 makahambal kita nga Happy Christmas and Happy New Year gid para sa syudad sang Bacolod. Okay, pero sa gyapon hindi kita malipat sa pag-remind sa aton nga mga kulturan bisan na fully vaccinated na to still observe sang pila ka mga minimum health protocols. Correct, Bombo Daniel, no? Especially sa subong sini may nadiskubrihan na naman nga bag-o nga variant no nga ginastudyohan pa sa World Health Organization. Amo na ang Omicron nga amo na subong ang nagahalin sa South Africa kag sa mga neighboring nga mga pungsod. That's the reason why may ara naman kita travel restrictions sa mga pumuluyo nga Pilipino nga gikan sa mga South Africa sa amo ning mga areas kay tungod nakita nga mas malala pa ini, mas grabe pa ini kumpara sa Delta variant. Gani, hindi bot silingon kung nabakunahan ka, maging complacent ikaw, magsalig ikaw tudo-tudo, kinahanglan gid mag-obserbar ka gyapon sa minimum health protocol, maggamit sang face mask, maghugas kamot, mag-observe sang physical distancing, kag kung magkadto ka sa mga high-risk areas, kagaya sa ospital, mga enclosed spaces, hindi mayong ventilasyon, gina-encourage ka pagid maggamit man sang face shield. Aha. Okay. So sa inyo nga mga meetings ginapatigayon kahibalo kita nga halos every day naga-meeting ang Emergency Operations Center. Naistoryahan nyo na ni ang sabahin sa preparation sa sining kaso por kaso nga may makaabot diri iya nga pa nga magpositibo sa Omicron variant sang COVID-19 Doc? Yes, Bombo Daniel. Actually, as a matter of fact, nasugudan na naton diskusyon upod kay Mayor Bing ang aton nga preparasyon sa sining nga variant of concern nga ginastudyohan subong sa aton nga Department of Health. Natural ang una tagid na nga striktohon ang aton nga border control. Ang ikaduha naton nga pagstrikto sina ang aton nga mga pag-obserbar gid sa aton nga minimal protocol. That's the reason why no ginahanyo tagid ang aton mga ginikanan labi na gid ang mga kabataan no nga wala pa nabakunahan, ang mga kabataan nga 11 anyos panubo 11 no or less those children nga less than 11 years old nagabay pa no kung hindi man lang importante nga dalon sila sa mga malls or sa mga crowded places i-avoid taanay mapagwa man ng Emergency Operation Center sang guidelines sa pagselebrar sa aton mga Christmas party sa aton nga mga events this coming holiday season sa aton mga Christmas caroling kay tungod nga miskan damo na nabakunahan sa syudad sa Bacolod miskan ara kita sa alert level 2 hindi naton gusto nga mag-search kita liwat, hindi ta gusto magdamo liwat ang kaso para agud to padayon nga naganubo ang aton alert level system para hindi na kita gid matam-an sa mga restrictions kag ang aton nga hulag no kag ang ekonomiya naton sige-sige gid ang pag-grow liwat no especially nga nagakita naton nga ang Bacolod sang ligad lang nga semana ginawardan nga most business friendly city in the Philippines. Gusto naton ipakita nga masustenir ta ina no sa aton nga syudad paagi sa pagpartisipar kag kooperasyon sa pumuluyo sa bakuna naton nga programa. Okay, sige. Doc Chris Surungon sir, madamo gyud salamat sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Sa liwat Bombo Daniel, in behalf sa atong pinalangga nga Mayor Bing, salamat gid sa kay gayunan, ginahambal gid permi ni Mayor Bing magpabakuna imo nga gugma sa Bacolod. Halong Ugyon, Bacolod. Mabuhay ka, Bombo Daniel. Si Dr. Chris Surungon, AOC Deputy for Medical, klaro naman to sa ato ng mga tagpalamati kung wala nyo pagyapon maget, kag wala nyo maintindihan, tiamot na lang, no? Basta
may 40 ka mga vaccination sites nga ginatigana ang syudad sa Bacolod, 40 ka vaccination site ni. Kag ang kada site may ara sang allocation nga 500 to 1,000 ka bakuna. Sa isa na kadlaw lang niya ha. No? Kag pwede lang makakadto walk-in, may ara lang kamo sang ID, no? Prepara lang kamo sa inyong ID. Kung wala kamo sang national issued ID, kangay sang UMID, no? Kung ano lang mga ID, company ID, kung ano da iya nga mga identification card nga makapamatuod nga kamo gid ina personal, inyo na yung personal, ang ngalan nga nag-appear sa ID, kamo ikaw na, no, pwede lang dayon makapabakuna, no, sa vaccination site nga ginatalana sa syudad sang Bacolod. 45 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 4. Sa ato nga pagpanumbalik, mangin kaupo naman naton si Governor Eugenio Bong Lacson, kahibalo naton kung ano naman ang mga preparasyon sa probinsya sa Negros Occidental para sa National Vaccination Days. Sumugod buwas nga adlaw, November 29, November 30, and December 1. Pag-istorya naton pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagaisahanon and seek immediate support from Health Services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
tuig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tingon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo,
Pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat. Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo!
Pabalik na mga kabayanan sa ato nga pagpakalaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay o kon Bombo Reports Sunday edition. This time mga kabayanan mangin kaupod na naton si Governor Bong Lacson, no, ang aton gobernador diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ini may kantanan sa gyapon banwa sa sining National Vaccination Days, no, nga pag mag-umpisa ini buwas nga adlaw Nobyembre 29, no? Nobyembre 29 kag magatapos ini sa Disyembre 1. Ano ang preparasyon sa probinsya sa Negros Occidental kag ano ang dapat nga paghimuon sa mga katawhan nga magapabakuna sa mga kabanuhanan sa northern kag southern part sa Negros Occidental. Sabi akili niya atong Governor Eugenio Bong Lacson. Governor, mayong hapon. Mayong hapon, Bombo Daniel, kag sa mga nagapamati sa Sunday edition. Mayong hapon sa inyo tanan. Gov, ano ang aton nga preparasyon kag ano ang dapat nga paghimuon sa mga pumuluyo nga gusto mag-avail sa sining tatlo kadlaw nga vaccination drive sa ato national government? Well, simple lang, Bombo Daniel, no? Ang mga pumuluyo nato na wala pa napapakunahan, magkanto lang sa vaccination center, no? Sa mga line-line na LGU. This is a 3-day national vaccination day. Iyan isang national government. Gintagaan tas ang target for Negros Occidental. Although meeting with Secretary Anyo, nagmanifest ang amon presidente sa League of Provinces na medyo mataas ang mga targets, no, na ginhatag all over the country. So yesterday gin-reduce ang national government, no. It's now lowered to 60% of the original target. Originally ang target all over the country is 15 million in 3 days. Right now, it's down to 9 million in 3 days. No? Mas in spite na 60% na lang ang target, very challenging gid na. But, you know, as I said, Bombo Daniel, let's not only focus on these 3 days. No? It should already be on a daily basis. No? And I said, now, whatever we can achieve in the next 3 days, we can achieve this every day. No? So, muna, you just have to go to your vaccine centers. Responsibilidad nila sa mga LGUs to have informed their constituents. And let's really take advantage of this, no, na mentras ara pa available pa ang bakuna. Okay, sige, sa probinsya sa Negros Occidental ang target do kanako gid kay tungod nga ang DOH Region 6 mismo do nagtala na sang nagset abis ang target para sa probinsya sa Negros Occidental. Achievable ba ini, Gov? Ang original target na 500 plus, I will tell you, Bombo Daniel, no, mabud like it. No? Now that they lowered it to 60%, even that is challenging. No? But as I said, we will do our best. No? We will do our best na hindi man masayang bala ining preparations para sa National Vaccination Day. So, pero preparado na ang tanan subong pila ka mga tanan nga mga LGU may ara na sang allocated nga kadamuon sang bakuna, Gov? Yes, no, na-identify na siya. And as I said, no, this is the responsibility of all LGUs all over the country. So on our part, sa Negros, of course, we will participate in this 3-day vaccination day. Yes, and na bahin-bahinan na naton ang vaccines for all LGUs diri sa atong probinsya. May ari pre-registration nga ginimo kag of course, no. Bombo Daniel, it's just like any ordinary vaccination day, no. It is mas advantageous kung na pre-registered ka, no? Because you just don't go there and then have yourself vaccinated. You have to have all the informations about yourself para ma-record man naton, especially ang pag-issue ng vaccine card, no? As a proof that you have been vaccinated on this day and
what brand was used, no? Lain-lain man ng mga brands ang available. Aha, pero gabaton man sa walk-in sa vaccination site. Yes, no, but as I said, no, mas prefer naton ang inang naka-schedule na siya bala. Para sa as I said, it's important, no. It is important ang recording sa mga ginbakunahan because we also have to give that information to DOH. But of course, you know, we can accept walk-ins, especially kung may available pa na bakuna. Of course, we will handle that. Okay, sige. So sa mga na pre-registered na may ara ka data kung mga ano kadamo na subong? Sorry, Bombo Daniel, I don't have that information. But you know, we have prepared for this, and we just hope for a successful vaccination days, no, in the 3 days to come. This is our way of really pushing our rollout here in the province. Pero sufficiente man ang aton nga supply sang bakuna? Yes, as far as bakuna is concerned, we cannot anymore use that as a reason, no, na kulang pa. It is available, and we just have to use it. Okay, pagkatapos sa sining 3 days nga vaccination, sige I mean ang programa sang probinsya daw wala man sang pagbag-o kay sige malangyag yapon ang aton nga vaccination. Yes, we have to do that because our commitment now is that herd immunity by February, no? So we need to continuously do this so that we can hit our target, no? So yes, this will continue. As I said, let's not focus on the 3 days. Let's focus on the daily vaccination day. Sa probinsya sa Negros Occidental, Gov, may ara na kamo pag-istoryahan ay sa local IATF, may kantanan sa sining panibago naman nga variant sang COVID-19? We have not talked about it intensively yet because of course we're just trying to get information, no? Let's allow the DOH to make an announcement and before we somehow have a knowledge kung, you know, how bad is this, no? Because the way they describe it is more infectious than the Delta variant, no? So that's really a very unfortunate information. Although it is still limited in some areas in South Africa, although na-identify nila Hong Kong, no? Mayara na sa Hong Kong. Para ako personally, Bombo Daniel, tanan man mga variant na sa COVID, nagbisita man gid sa Pilipinas, no? So we have to continue to be vigilant, no? Minimum health protocols. Although we can see it, there are more people outside now. We're even allowing more people to go inside enclosed places. Let's take advantage of this opportunity that the numbers are going down because it makes it safer to have the vaccine rollout, no? Mas mabudlay magpabakuna kung taas ang active cases. So because it's going down, let's take advantage. It's relatively safer now, no? Because the active cases are low. So let's take advantage. Okay. Hindi ahin masablagan ang opening sang Mambukal Resort sa tiyon nga amo naman ni amangin problema naton ang panibagong nga variant sang COVID-19. You know, Bombo Daniel, anytime we can close the Mambukal, no? But the thing is, because of the cooperation, because of the improvement in our status, we saw to it that, or we can see that, you know, we can have a soft opening, no? There are only certain areas where our visitors in Mambukal can enjoy or can use, no? But going back to your question, kung maglain because of the Omicron variant,
then definitely we will have to close it. If we can have a soft Okay, sige. opening. Lastly ko, pag That ibo certain mensahe sa mga areas, pumuluyo sa probinsya, where sa Negros Occidental. our visitors in Mambucal can enjoy or can use. Well, pasalamat na sa Lord. No, going back to your question, active cases na pumaglain, because I think we will have a better Christmas celebration compared to last year. Definitely we will have to. But then again, we can have a soft Okay, sige. opening. Lastly ko, pag ibo mensahe sa mga pumuluyo sa probinsya, sa Negros Occidental. We all know sa Europe subong, no, na nag-surge na. And the thing is, because Europe was not anymore wearing a face mask, it was not anymore required, no. So that is something that I think we, as Filipinos, or this country should continue to use, no. Even if our numbers are very low, let's continue to wear our face mask. And due tayo lang na common sense, no. Kung masyado nakagutok, just pull out from the area. So una lang, and let's all hope for a better Merry Christmas. Okay, sige. Gob, salamat gid sa mga oras kay mayang hapon sa liwat. Mayang hapon, Bombo Daniel. Si Governor Eugenio Bong Lacson, ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Ang probinsya sa Negros, may araman National Vaccination Days or wala, ang ilang ginhimo amom lang Yapo, no? May mga vaccination sites, ang mga LGUs sa mga take charge sa sining vaccination rollout. Kag pagkatapos sa sining tatlo kadlaw nga vaccination days nga talana sa ato national government, sige-sige man niya ang vaccination. Kag supisyente ang mga bakuna daw nga pwede madapat o kung pwede ma-administer sa mga pumuluyo diriya sa probinsya sa Negros Occidental. 10 minutos ang nakaligad sa tagtag alas 5 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Reports Sunday edition. This time ko naton ang report ni Bombo Liani Zil Minardo. Ini may kantanan sa pagpasaka sang plitihan sang Fastcraft, particular ng Wisam, daw na may pagsaka sang pliti mga kabyanan from ang magbiyahe halin sa Bacolod pa dulong sa Iloilo, kag Subuman, Iloilo pabalik diri sa Bacolod. Tidugang naman ng agunto kag aguniya sa aton nga mga kauturan nga gusto magtabok o kung mapabalik diri sa syudad sa Bacolod, bangod nga amo ni no, may pagmahal ang plitihan. Kag ini tungod man sang wala labot nga nagmahal nga daan niya mga gatong hindi pa maka-akomodar sang 100% nga mga pasahero ang mga Fastcraft, tiabo gini ang nagakatabo, no? Para makabawi ang operator, pataasan ang pliti. Pila na ang plitihan? Kuha natin ang report sa piyak na linya sa patrol, Bombo Liani Zil Binardo. Please come in. Yes, Bambodan, live kita diri subong sa New Government Center Bambodan. So nahanungod ini no sa Wisam Express fare rates no, mga duwa naman kasi mana Bambodan sa nagsugod ini sa nga biyahe ini ang mga Fastcraft. So Bambodan suno sa kay Sir Frank Carbon no, ang CEO ini sa nga Metro Bacolod Chamber Commerce and Industry Bambodan nga nagtaas sila sa mga tag 50 pesos ini sa first class, tourist and economy nga fare rates Bambodan, kung sa diin daw ginakabig na lang gini as a fuel subsidy kay tungod Bambodan ang ilang nga pasahero nga ginadala sa nagligad sa wala pa pandemic is at 250 is ang maximum sini nga mapasakay sa Fastcraft, pero subong nga may pandemya Bambodan no naga-average nila sila 100 to 150 ini ang mapasakay. So kung amo lang yapon ng ilang plitihan Bambodan, so medyo perde gid sila sini sa ila no nga negosyo amo ni ang Fastcraft o kanang sa pabiyahe kaysa sa crudo pa lang nga Bambodan no, kataas na sa nga presyo. So kung mag 100 lang ang ila sakay, kung hindi sila magpataas sa nga plite, so lugi gid sila Bambodan. So may mga lista kita di Bambodan para sa ihibalo sa aton nga tagpalamati no, kung pila ang
plete sini sa first class. Kung isa ka full Bambudan, isa ni 500 pesos ang one way. So kung mag-round trip is 1,000 pesos. So sa mga student, senior, so may 20% ini nga discount, which is kung estudyante ka 450 na lang, the same sa senior citizen. So ini ang biyahe Bambudan, no? Klaruhon ta lang Iloilo, Bacolod, and vice versa ini Bambudan ng fast crop. Basta So, one way, amo nang pliti sa sa first class. yes, correct, Bambudan. 500 500 ang full, no, regular na siya nga plite. Oo. Pero kung sa student kag sa minor, 415 kay may discount sila nga 20%. Okay. Yes, kag sa minor naman, 4 to 11 years old is 285 pesos ini siya Bambudan. So kinanglan nila ang requirements, no, kung nag-eskwela sila, pwede ini-present ang ID, pero kung wala pa birth certificate lang Bambudan, so ang mga lapsag wala pa ni plite. Okay. So sa tourist naman o kon aircon ni siya Bambudan, ang full o kon ordinary, no, regular nga pasahero is 425 ang plite one way. So kung mag-ground trip, 850 na siya. So kung student naman, less gyapon 20%, 355, same sa senior Bambudan. Kung sa minor naman, 4 to 11 years old is 250 pesos ini. Kung mag-economy naman, no, non-aircon ini siya Bambudan, bali-ari na ni na parte nga sa dalom sa nga fast crop Bambudan, which is kung regular nga pasahero is 400 pesos. So kung estudyante, minus 20, kada discount sa nga 20% is 335. The same sa senior citizen Bambudan, kaga nga minor is 235. Ang round trip niya is 470 Bambudan. So, amo ni Bambudan ang fare rate sa nga Wisam Express. So nagapahanugyan gid kag nagapangayo man sa aton sa nga bulig sini ini ang CEO sa nga Wisam o kana sang MBCCI Bambudan nga dapat sa mga pasahero ni bala nga ipanugyan ginaton Bambudan sa ilang kinanglanon gyapon ang disiplina sa ilang kaugalingon nga kung magsakay kag kung magpanaob gani sa fast craft hindi sila magadinaguso Bambudan, dapat i-maintain gyapon ang ginapatuman nga protocol o kanang social distancing Bambudan. Ang sa fast craft kinanglan sa gihapon nila magsuksok sang face shield kay naga-required sila. Kung pwede lang Bambudan nga hindi sila magkaon while on board, especially aring sa aircon bala Bambudan. Hindi likawan lang nila kag hindi magsagi kun anay ka kutso-kutso la kan inostorya. Kung pwede mag-text sanay lang kamo da sang kilala mo da o kontupan mo upon mo Bambudan elabi na gid. Hindi lang anay magtigbaliw sa kay Marites. Correct Bambudan. So ilikawan lang gid anay Bambudan sige da kawakal-wakal sa may sulod, no. Kung ara na kamo nakapanaog na, so pwede na nga makaano kamo Bambudan, makaulo istorya sini o kon makakaon ka na. So kung pwede pa lang likawan nga magsigi kaon ka magsigi istorya, no, likawan lang gid Di ang mga pasahero ipanawagan ta nga daan, antes ka mo magsakay, kaon na blang nga daan, hindi kay kunara sa sulod kapin pa aircon, ara ka mo sa first class accommodation or tourist accommodation, sirado, air condition. Tapos makabuya kinaon, ano ya ang punto sila nga kaon pa na yaman? Kaon na kadaan antes magsaka para nga kag isa pa kung gutom, hindi kagid mangguro na masupay hasta makabot sa Iloilo o kung nalin sa Iloilo magkadto sa Bacolod, hindi ka mangguro masupay sina antes ka makaabot da Bumbo Liane. Amo gid Bambudan kiti kada siglaman sang biyahe, no. Imagine ang talin sa may Bacolod diri pakadto sa Iloilo, hindi man gid guro matungaan sa adlaw Bambudan. Kana pila lang man ka mga isa ba lang na kauras? Oo, isa lang ka oras. So dasig nang gid Bambudan. So amo lang na ang ginapanabagan kay tin na observe naman dira Bambudan, no, sa nga management nga daw gad dinaguso lang gid sila Bambudan kung magpanaog kag magpasaka. So dapat kay ti ang disiplina ara man gyapon sa kaugalingon Bambudan, even do nga sawayon man na sila pagkadugay-dugay ara naman na. So dapat kabalo na gid sila kaugalingon nga i-maintain ini ang ginapatuman nga minimum health protocol Bambudan pag suksok sang insakto sang face mask, face shield, kay since ga required sa gihapon ang fast craft nga magsuksok sang face shield, tumano nila kag social distancing gid ang importante Bambudan. Okay, sige, importante social distancing. Papatiyan nato labi ang payag ni Mr. Franca Carbon sa MBCCI. Okay, sige abi. Sa halin siyang pagsugod namon mga 2 weeks ago,
November 16, ista subong, 20 buwas, masaka kami dutay, tawag namin na daw fuel subsidy lang ang amon fuel. Kay last time ang amon rate na, ang fuels na is only 40 pesos per liter sa pump price. 48 po dako increase siya. So, kinanglan mo kami magsaka-saka dutay kay ang amon pasahero, ina-limit man sang Coast Guard. Yes. Oo. Pwede mag-full na kami tani. Siya, 70% lang anay ka mo. Capacity. Matamaton talaga niya. Away na gito. Sling namon. Ang nadula namon sa volume sa pasero, pag ang increase na 8 pesos sa per liter sa diesel, ang namon dutay sa plete. Para nga isigisiging biyahe. So Sir Frank, kamusta ang biyahe sa buwang sang fast craft? Damo man pasahero nga nagasakay? Di subong, almost mga ga-average na may 100. No? So, kumita may mga dabot na kami na ang full capacity namon is 250. So, ginalaw lang kami nila mga 170, 180. So, ang amon capacity, ang amon na biyahe mo, mga average lang kami 100. Per trip. So, kinanglan ma-average kami at least mga 150 para nga may ginansya kag makabawi man siya gasolina kag sweldo. Kasi namon diferensya nga 50 pesos ang 50 passengers bawion talang anay siya dugang nga place ya. Kasi para nga sige-sige kag hindi na kay ang volume amatamat man gasaka. So kaya especially nga kapakadto kita sa Disyembre, labot nga may 13-month pay, may bonus, yung tao basta Disyembre, kagwa gimang kaglaw na gasto, no? So, ang alert level top 2, which boots nga nun, medyo na kontrolar na gidman sa atong LGUs, ang local transmission. So, ang tao daw may nakahadlok bilang mabakod ng korasyon niya sa paggawa at magnegosyo kag travel mag-enjoy na. So Sir Frank, ang sa minor, ni bilang 4 to 11 years old, ano ni ang require sa ilang magbiyahe, Sir Frank? Kung why pa sila sa eskwela, birth certificate, o kung eskwela na, ang ila lang school ID. Oo. So gamay lang man ang taas ang plete, Sir Frank, no? Mga pila ni kapesa? 50 pesos mo lang, oo. Pila, Sir Frank? 50 pesos, 50. Okay. Oo, 400 ang economy, non-aircon, 425 ang amon tourist, economy tourist na aircon, ang first class na ato sa babaw is 500 pesos. Yes. So sa full na siya, Sir Frank, no? Tapos na sa student, senior, kag minor, so may corresponding man isa nga fair rate. May discount sila nga 20% ang student. Yes. Discount sila. Tapos ang mga below 4 years old, mga babies, infants, why na na? Okay. So, puguso lang sila sa ilang kwan nga ginikanan or ang ila guardian, no? Ganito talaga ng iya. Yes. From 4 to 11, kaya may bayad siya mo, let's daw half fair na siya, ila plete, inatagaan din na sila seats. Pagkiyan sila yan. Okay. Ngayon, ko lang bulig sa inyo na dapat i-disiplinahon ginata ng lawas nga number 1 gate, social distance. Salo ko naman siguro sa kahit naman sa barko, sa ferry, magsaka, magpanahog, dumog pagid. Laka lang. Laka-laka lang, social distancing. Tapos, gamit kita face shield, kag face mask. Hindi ginapangaon. To protect yourself, no? Avoid ang eating while on board. Or, kaya ara ka sa enclosed na space. No? So, may aircon pa ka kung ato ka sa first class ka sa tourist. All the time, naka-cover mo buyas ang face shield, ang baba mo kung ilong may face mask. Yes. At text lang dahil hindi na nga mag-kutso-kutso mo.
before ka mag-board, kaon ka nga daanda. Kung hindi ka na, so, avoid ata nga paon with ang facial face mask kay matimo ko na kaon ka na sana mismo also this no we avoid it anay sila. So, all the time, okay, in close na space ikag may aircon pa. So, we should discipline us. You have to learn how to discipline ourselves. Ang COVID ni, duwag lang yung makatap na, ang bakuna, kag magbakuna, hindi ka pa mag-disiplina sa lawas mo at hindi ka kagbawa silang COVID. So, paliyog ko, yan bakuna gig, kag-disiplina, ay naman, or else you'll end up sa hospital. So, yes. Ka mag-survive, 10 million. No, pila lang ka tao, no? Pila nila nagkaroon may million para may tumulong. So, social distancing na. Nang sunod lang sa... Okay, sige. Tiyan mo na, ang importante, follow lang kita sa social distancing, sa minimum health protocol, hindi magdinaguso. Kay makaabot man kita sa kaladtuan naton. Kung maginutok kita, magkaabot man ta sa kaladtuan ta, pero basi pag-abot ta sa kaladtuan ta, may ara na kita corona, virus, bumbulyani. Yes, Bambodan. In fact, na Bambodan, no? So, sa Diregani, Bambodan, ang sitwasyon din natin subong sa may new government center. So, ipaning natin ang camera, Bambodan. No, Bambo Gracelyn na paliyog. So, kadamo, get Bambodan sa mga kauturan natin diri. Kung makita, yes. Amo na galing nga nagkanto kada sa government center kay para ipakita di karon sa aton mga viewers kung ano ka damo naman ang mga tao dira kag daw way naga-social distancing aw. Ano man Bambodan, sa may mga naga-check-yard diri nga kapulisan. May araman. So, sa City Legal Enforcement Unit, ari man diri sila Bambodan nga naga-control sa nga crowd diri kay daw kadamo-damo gid kung aton nga tan-awon Bambodan daw nagbalik na gid sa normal. Ini ang sitwasyon diri na daw maskara gani masyago. Tinutong sa nanaw pinsar ko daw si Bumbuan tong sa unahan to ho. Wala di si Bamboan. So amo na di Bambo, damo kita diri nga makita subong Bambodan may nagabaligya na diri sa mga hampanganan ng mga kabataan di kalabanan gid duway lang sang pandemic ho. Magani Bambodan sa daw kanami do malingaw kani Bambodan sa magtanatan-aw di sa mga kauturan naton nga may damo kagid di makitaan Bambodan may mga lingaw basi bala hindi talang ginapangayo basi lingaw subong hinulusol buwas. Amoged. So, ang ginapandam lang gid sila Bambodan nga dapat mag-social distancing lang gid sila biskan ano pa diri kadamo sang tawo no kay tiko hindi naman sila ikitikit gid katama Bambodan. So, mas hindi delikado o na mas lesen o na gamay ini ang ano Bambodan ang porsyento magnilat na nay diri sang mga corona virus. Kay anyway sa pagplastar yu daling kaginas na subong wala pa man siguro kamo nakita da nga mga tao nga wala naga-face mask. Ang tanan naga-face mask man. Yes, correct Bambodan. So naga-face mask man diri ang mga kauturan naton kay ti ang kalabanan gid Bambodan nga ari diri subong upod ang ilang mga ginikanan isang mga kabataan nalingaw na lang ina isang tanaw kay ti may mga lights na diri Bambodan o damo sa mga inigpat-igpat diri may mga burador. Subong pa lang daw nagaamat na siga ang mga suga dira. Bambodan, ining mga design o ng mga poste, ni ba lang may mga doka lights, amo pala na di, pero karon ini ang sa NGC, gid bala mismo ni Bambo, Danyo, ang building, na ginapasigahan na din nila, pula, kag green ini ang colors, so may mga design naman dira, may white na nga daw, ano na yung tawag natin, screen, white screen na Bambodan, siguro may ibutan na daw sila nga projector bala, nga may ipagawa na sila base mga greetings, so may amo na ang possibility nga ginatanaw naton, may mga design man to, sa may una gid sang NGC ni nga building nga may dako-dako nga karton nga daw ano daw regalo no Bambodan. May gift. Gift siya nga design. So amo na subong ang sitwasyon ng Bambodan no. So malingaw kag diri sa nga tan-aw kon. Mga nagabaligyan da sang balon wala pa man sang may ginpalid sa balon kay daw pertingidya kadamo sa ginabitbit. Kaloyan, Bambodan, wala pa man. Kaya ikaw mapalid, ne? Daw kaluluoy man ni Bambodan, makuturan. Takay helium nga daan, hindi mo na niya malagas, dali-dali. So, amaning kabudlay, kati kay
Subong amo ni ang nadamo na din sila nagabaligya bambudan no sa mga pulo ni sila kabilog di gurang gabaligya sang helium ni nga balon. So amo na ni ang ginaaligmat-aligmat man diri ang mga kabataan gid bambudan kay may-ari pa din nga mga So base pag suspitso ko magdulom-dulom pagig karon madamo pagig na dira. Laban-laban gid bambudan kay ti subong weekend mo no, Dominggo ang adlaw. So amo na ang ekspektaron checkyaron tadi karon bambudan kung kamusta liwat o kung kamustahon naton diri ang sitwasyon karon sa NGC bambudan. Sige magulugab inaman karon Salamat gid Bombo Liani. Yes, sa Bambudan live kita diri sa New Government Center iniisi Bombo Liani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Salamat gid Bombo Liani Zil Minardo. Live nag-report dito sa New Government o kung sa Bacolod Government Center. Madamo na mga kauturan nato nagalinagaw daw makasiling kita nga daw nag-amat-amat tigid man pagsik. Nag-amat-amat tigid man sadya. Basta hindi lang kamo magkalipat sang minimum health protocol. Parang ang sinadya ta subong sa palabuton sinadya mangyapon. No pagkabuwas sinadya mangyapon, no kay basib lang sadya subong buwas subo. Kung magka-coronavirus. Sige no karon sa gabi ilaragway naman sang aton nga mga reporters ang itsura ang mga kaganapan dira sa government center. Samtang nag-amat-amat kita halog karon sa aton nga health protocol. Ginakulabos na kita banwas ang oras diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition of danay kita karon dugay-dugay sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa. Upod sa inyo anchorman idi si Bombo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Ang oras ay netid sa inyo ng Nakahibala-bala ka mo kasunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. mga kabombo. Yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat
kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaloan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multipurpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po.
ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadak. Tama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo At gamita ang Bombo. Ikaw lang ang aking ibigin, Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtub sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya, isa kabugay sang Diyos, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Maayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan mga kauturan. Yari naman kita sa aton programa Ang Pamilya Karon. Ini ang inyo abyan sa kahanginan si Sister Ameline Paglinawan sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Father Francis Perez, Kura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Magahatag siya sa aton sa mga panugdaon sa tagpadala sang iya kasaysayan sa kabuhi sa sininga hapon. Sa aton pagpadayon, isa ka mainit nga pag-abi-abi kay Father Francis. Welcome liwat sa aton programa, Padre. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan. Nari naman kita sa aton programa, si Father Francis Gihapon Perez, ang inyong alagad kagabihan sa kahanginan. Siyempre, upod nato ang aton nga partner, no? Sister Ameline, kag subong man sa inyo tanan nga padayon sa pagsuporta sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Special man nga pagpanamyaw sa tanan gid nga matutom nga nagaupod sa aton sa sini nga programa. Upod kay Mabel, mga muyo kita. O Dios nga amon amay, itugot nga higugmaon kanamon sa bugos namon nga tagipusoon, kagang amon isig katawo, subong sang imo paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo. Imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo,
Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton karon mga utod ang pagsaysay ni Mabel sang istorya sang iya kabuhi nga gindangop diri sa aton programa. Pamatian naton ini pagi sa isa ka drama kag magahatag mandayon sa mga panugdaon si Father Francis. Dear Padre, tawgal ako sa ngalan nga Mabel. Nagapanoigon sang 45 anyos. May bana kag duha ka anak. Ang akon problema, Padre, natungod sa akon bayaw nga tawgon ko lang siya sa ngalan nga Digna. Wala sa nagapangaluyag sa iya kay suplada ini. Wala siya sang obra, Padre. Bangod ginapadalaan lang siya sa magulang niya nga OFW sa Dubai para nga opdan ang iya iloy kag ang manghod siya nga may kulang sa inog halangop. Balo ng akon ugangan, Padre. Kag ang bana ko, among iya kamagulangan. Furman ang bana ko. Gani kada semana, kis-alang siya makapauli. Ang nainitan ko lang, Padre, kay ang bayaw ko, ginapadalaan na gisang utod nila sa Dubai, apang kun wala ganing bana ko sa balay, kag nagalakat sa pag-obra, dayo niya pangayo sang iya mga kinanglanon sa amon. Agod mahangpan ninyo ang tanan, ari ang akong pagsaysay. Nang, may shampoo ka da? May ari man, nga ahaw. Maligo ko Ay Dawhalin ka man sa tindahan, wala ka nagbakal? Nalipat ko mo. Ay, nang, anong sudaan mo man? Nagutom ko May isda da. May tinapay man da. Pero hindi na yung pagtanduga ha. Kay para na sa mga bata ko. Pwede ko da makapangayo bisan kamay lang nang. Amo sina permi nagakatabo. Ang lain pa, kay ginatipid man niya ang pagkaon sang ugangan ko kag sang manghod niya. Buta nga ginaawayan nila sang bana ko. Apang wala ginagapanugid ang bana ko sa utod nila sa abroad. Tubtob isa ka adlaw sina, nagkadto si Digna sa balay. Nagpangayo sang balanyos kag bulong kay nagasakit ko nung yatyan. Apang natabuan man nga ara ang bana ko, kag naaking ini. Sa pagpadayon ko pagid. No, may balanyos ka da? Hulam ako, bi. Grabe ka man ba? Pati balanyo, si Sarig ba pa diri sa amon? Dinanaginan siya mo sa kwarta nga ginapadala sa utod tao para sa ilan ni nanay. Sa ilan ni nanay, Kamahal nga daan sa mga balaklon subong nung. Mahal. Pero permi lang bago ang bayo mo kag pantalon. Gina-blow out mo pa permi mga amiga mo kung birthday nila. Ti ano, gid? Napatay sa gutom sila ni nanay, haw? Wala man. Dali na lang. Tungod sa ginabuhat mo ina. Hindi ko na ini mapalampas, Digna, ha? Makaabot ganina sa kay nini ang ginabuhat mo. Sobra karagid ya. Ginsugid ni Mario sa utod nila ang bahin sa ginahimo ni Digna. Gani kay nanay na lang ginapadalang allowance nila. Apang permi lang si Digna kag si nanay nagalalisay, kag permi lang nagapumurugso man si Digna. Nagapawala na lang ini sa Brown sa sulod sa ilabalay. Kag pati ang bana ko, nagaugtas man. Anong himuon namon, Padre, para nga mabago man ang ugali sang bayaw ko? Laygay man ako. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Mabel. So karon nga adlaw aton nga ginpili ang sulat ni Mabel. Isa ka 45 anyos, may bana siya kag duha ka bilog nga kabataan. Ang iya nga problema ang nahanungod sa iya nga bayaw. Nga iya nga ginhatag sa aton ang backgrounder sang sining iya nga bayaw nga sila niya iya baw kasuplada pa, kagastadora pa, kag pala ka pangayo nga so in English parasite, kag wala sang disposisyon, kag at the same time nga matawag naton nga hindi masaligan sa kwarta, nga hindi iya kundi iya man gani sang iya nga utod nga halin dito sa Dubai.
nga ginapadala sa iya para sa kinahanglanon nila tanan. So kanami man nga sulat kay sa liwat aton nga ginapahanumdum kamo tanan kung paano ang pagtamod kag pagpalangga sang aton mga obispo sa tanan naton nga mga migrantes kag subong man sa tanan nga mga Filipino kag Pilipina nga nagatrabaho sa GWA. Subong man ang aton nga mga seafarers, ang aton nga mga domestic helpers kag iban pagid ang sitwasyon sang aton nga mga kauturan sa abroad. Kag subong man ang aton bala ugali diri sa Pilipinas kag sa pamilya nga ti nagasalig lamang kung ano abi ninyo kung ano kabudlay sang pangabuhi sang aton mga Pilipino didto sa GWA. Kag sad to say kung kisa daw hindi kita makabaton pero suno sa madamo nga obserbasyon ang number 1 nga export sang Pilipinas sa GWA sang pungsod amo ang mga Pilipino kag Pilipina nga export kay kadamo didto sa nagatrabaho nga kay diri sa Pilipinas kadamo man sang problema wa isang trabaho kag iban pagid ilabi na gid sa sining pandemic ang masubo pagid nga aton subong nga mapanilagan kag aton subong na eksperyensyahan ang mga news bala nga ginatawag ang exodus sang aton nga mga nurses, sang aton nga mga healthcare workers, sang aton nga mga doctors. Bango diri sa aton sa Pilipinas, kadamo sa mga palaligban kag nagaguluwa gani subong bisan sa mga inquiry sa aton nga mga senador kag iban pagid nga kadamo sa mga palaligban, kadamo sang graft in corruption kag iban pagid. Gani sa tinadumduman nakon sa ni sulat nimo Mabel nga kita nga Pilipino nagakalipay gid kita sang aton bala nga ginapadayaw nga ginasiling charity begins at home. Pero I think makasiling man ako sometimes nga corruption also begins at home. Kag amo ini ang imo sulat Mabel sa imong bayaw nga siling nimo. Di sa aton nga akon iya personal nga eksperyensya bala nga maangot na akon gihapon sa sulat ni Babel. So ka aksidente man to nga nakakadto ako sa Hong Kong isa ka bes kag nakatinir ko to mga isa ka semana kag nakaupod gani sa aton nga mga Pilipino kag Pilipina didto sa GWA ilabi na gid kun Domingo nga nagagulowa ini sila kag pagkatapos naga-outing sa GWA. Kanami bala nga pamalandungan ko magulowa ni sila kay ti may mga group by group sila, different kinds of languages, kag iban nga lugar, either Tagalog, Ilonggo, o kung Tagadiin. Makmo isa ka bes, nagpauli ako sa amon sa Kawayan, nagsakayla ako sa isa ka dako nga kompanya diri nga sa Lakyan. I will not mention sa ngalan sina kompanya. Pero samtang nagsakay ako dira sa Kabankalan, may duha ka babae nga masyado gid kagahod. Kag ginaistoryahan nila siling sang Iloy. Yabo ka di buenas gid sa akon. Kay may bata ako sa abroad, pamati lang ko sa likod. Siling man sang upod niya nga kumare niya, siya huumare daw kadiboy na sigit sa imo, kadamo gid iya sang nang imo nga mga alahas, mga singsing mo, mga aritos mo, kulintas mo, kag iban pagid. Nya amo gini ang diferensya iya, mare, kay may bata ako sa abroad. Sus, daw hindi na ko kaagwanta bala. Nag-intra ako. Silingko ti paliyog, inang hinay-hinayan nyo lang ang inyong istorya. Silingko chay, hindi bala mahapos ang pangabuhi sa mga tao sa abroad. Anong obra sa bata mo to? Siling niya domestic helper. Way mako nagpakilala nga pare. Silingko abi mo chay kung anong obra to sa mga domestic helpers naton sa GWA. Hindi lang hapos. May ara sila yung mga amo, yung masyado kadalok, mga pintas pa. Kag at the same time, halos hindi na sila makatulog sa pag-obra. Amo na gani kung kisa nagaka-aksidenteng iban kag nagakalahulog. Abi mo ang building dito masyado katag-as kag kung kisa ang ila nga mga linaban ila hinalay ginapakabit na iya sa ila diray nga daw balkon nila nati kung kisa may iban nga nagakalahulog kag nagakalamatay. Siling ko amo na gani hindi ka magsilinga di buenas. Didto ko say naghalin sang nagligad lang nga semana gani tipigi ang kwarta nga ginapadala sang imo nga bata kay hindi hapos. Di mo ini nadumduman ko ini Mabel. Kay siling nimo ang imo ni nga bayaw ginapadalaan sang kwarta sang iyaman nga utod. Meaning to say bayaw man niya kag pagkatapos siya ang ginapalakat kung ano ang himuon sina nga kwarta. Kag ti tan-awa bala suno sa imo sulat kay sa aton man nga gindrama dire
pirmi lang siya nagakadto sa inyo balay. O, isa dira nga gin-picture naton, nangayo siya siyampo. Kagdason, ano ang sudan nyo? Nakita niya ang tinapay, pangayoon ko ning tinapay, in so on, in so forth. Kag pagkatapos naman niya, everything, tanan. Kung ano ginabatyag ya, nang may balanyos ka, nang ano dira ang maayo amo ni. Di amo na nga ang resulta, kamo iya nga mag-asawa, kamo iya nag-ilinaway. Kag ang hindi paghangpanay, bangod sining ugali sa imo ni nga bayaw. Kag ang pamangkot dire iya, diin. Ginaano niya ang kwartang ginapadala sang inyo nga bayaw didto sa Dubai. Nga siya mismo ang nagapalakat sini. Kag nadiskubrihan ninyo nga ang kwarta gali iya ginagasto sa iya nga barkada. Maalwan siya sa iban. Kuripot siya sa iya nga pamilya kag sa iya kaugalingon. Ang pamangkot ko lang diri iya Mabel. Kwarta bala niya ini o kon ginpadala lang sa iya para sa inyo kag sa iya nga nanay nga gastuhon. Tinga nga ginapamangkot ninyo siya waay na siya sang isugid sa inyo kun ano. Ti injustice ina sa parte sang imo nga bayaw dito sa gwa nga ang kwarta nga ginapadala gali hindi man mapuslan. Kag ginagarnatsar lang siya niya sa iya nga mga barkada. Amo ina nga matawag naton bala daw linta siya. Kita kamo linta, kita kamo lamok, o kung iban nga mga sapat bala nga nagadepende lang sa pagkaon nila sa iban o kung pares ng utol sa ido nagatapik kag nagasuyop sang dugo kag iban pagid agod mabuhi kung maghabok na gani sila mahulog na ina sila sa ido kay damo na dugo ang ilalawas. Ti amo nang masiling naton sa in-English parasite. Nagakaon sang pagkaon nga hindi nila pinangabudlayan kundi ila ginasuyop sa kabuhi sang iban. Ti amo ini nga Mabel ang imo nga problema karon kung ano ang imo nga himuon kay ang resulta kamo ya mismo nga mag-asawa ang nagailinaway bangod sang ugali sang imo nga bayaw. Ti ang pamangkot mo anong imo nga buhaton? Simple lang ang akon nga ihatag sa imo nga solusyon, Mabel. Isugid sa imo bayaw dito nga nagatrabaho sa Dubai ang ginahimo sa ang imo ni man nga bayaw sa kwarta nga iya ginapadala sa iya para sa inyo pamilya agod nga mauntat na ini. Kag agod nga inang ang iya man nga bisyo hindi na magpadayon ini. So, why not? Nga singganon mo tong bayaw mo sa Dubai, nga ipadala lang direkta sa inyo nanay. Kag sinanay naman ninyo iya ang ma-budget para diri. Sang sa ipadala mo na iya, sa bayaw mo nga ina, nga siling nimo sa pagkasuplada pa, gastadora pa, sang kwarta nga hindi iya. Ti injustice ina bala, no? Mabel sa in English bala sa moralidad, anong kahulugan sang justice, no? Ang kahulugan sina nagasiling, give to everyone what is his due. Ihatag sa iya ang para sa iya. Pero kay hindi siya masaligan, kay hindi man na iya kwarta, hindi na pagsaligi siya. Di mo ina, nga kasimple lang sang akon isiling sa imo Mabel, isugid sa imo utod didto o kung bayaw nimo sagwa. O kung basi siling man sang iban, singganon ka naman sa imo na nga bayaw, nga nahisa lang na siya kay ako gabaton sang kwarta, ikaw naman na Mabel ang iya kontrahon. Nga masiling siya nga nahisa ka sa iya kay siya ang ginapadalaan sang kwarta. Pero depende na iya Mabel sa inyo iya nga arrangement para dira. Pero amo ina gyapon nga masami ko ginapahibalo, labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo nga sa inyo nga may pamilya sagwa kag sa inyo nga nagabaton sang kwarta halin sagwa sa pinangabudlayan sang inyo nga mga mahal sa kabuhi tipigi ninyo ini. Kay hindi lang ina katulad sang dahon nga ginapamudyot nga nagakalahulog sa dalan ginapangabudlayan ina dugo kag balhas ang ila sina nga kapital agud nga makapangita sang kwarta nga ipadala sa inyo diri. Gani palihog, panimalay nga ari diri, be honest to yourself,
kag be honest also sa mga tao nga nagapangabudlay para sa inyo. So, Mabel, amo lang ina nga akon nga masiling sa imo, kag kabay pa nga nagapamati ka subong, kag subong man ang imo nga bana, nga hindi ka mo mag-ilinaway kay maguba iyang inyo nga relasyon, bangod lang sining imo nga bayaw. Ang pinakamaayo sa tanan, ikomprontasi siya, kag isugid na sa imo nga bayaw dito sa gwa, kag ang kwarta ipadala kay nanay niyo. So si Father Francis sa gihapon, nagapasalamat sa inyo, kag subang nagatamyaw sa inyo, sa maayo gid nga pagpamati, kag may God bless us all. Madamo gid nga salamat, Mabel, sa imo pagsaysay sang inyo istorya. Pamatian naton subong ang mensahe sang aton balasahon sa 1 Thessalonians chapter 3 verse 12 kag chapter 4 verse 2. Ginatudlo ni San Pablo sa aton kung paano kita maghulat sa pag-abot sang Ginoo. Dapat kita magpangabuhi sa pagkabalaan kag paghigugma. Basahon naton ini. Mga utod, kabay pa nga ang Ginoo magpatubo sang inyo gugma sa isa kag isa, kag sa tanan nga mga tawo. Kag mangindako ini subong sang amon paghigugma sa inyo. Sa sini nga paagi, mapalig-on ninyo ang inyo mga tagipusoon, kag manginhimpit kamo, kag manginbalaan sa tubangan sang aton Dios nga Amay. Kung mag-abot ang aton Ginoong Hesus, kaupod ang iya kaugalingon nga mga tawo. Sa katapusan, mga kauturan, nakatuon kamo sa amon kung ano ang nagakabagay nga pagkabuhi agud mapahamuot ninyo ang Dios. Kung sa bagay, amuman ini ang inyo pagkabuhi halin sang una. Kag karon, nagapangabay kami, kag nagalaygay sa inyo sa ngalan sang Ginoong Hesus, nga mag-uswag kamo sing labi pa. Kay nahibalan ninyo ang mga sugo nga ginhatag namon sa inyo, paagi sa gahom sang Ginoong Hesus. Mga utod, kabay pa nga ang pulong sang Dios maghatag sa aton pirmi sang dugang nga kusog, bag-o nga kusog, kag bag-o nga inspirasyon, ilabi na sa aton pagpanglakaton sa sining panahon sang Adbyento. Nagaagda ini sa aton sang pagbag-o, pagbalhin sang aton mga pamatasan nga hindi maayo o mga sala nga amo ang kabangdanan sang aton pagpalayo sa Ginoo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, aton gid iupod ang intensyon ni Mabel. Mga utod, balunon naton ang pahanumdum sang aton Santo Papa Pope Francis, nga basahon permi ang Biblia. Hindi bala nga amo ini ang love letter sang aton mahal nga Dios sa aton. Kabay pa nga ang Biblia para sa tagsa kapanimalay. Hindi lang magpabilin sa aton mga aparador, kundi nga gamiton gid ini kag basahon permi. Kada adlaw sang kada isa o kun ululupod nga pagpamalandong sang pulong. Sang bana kag asawa, ginikanan kag kabataan, ilabi na gid sa adlaw nga Domingo. Mahimo man antes magtulog sa gabi. Pagi ini nga ang panimalay magatubo, ululupod nga magpanglakaton, nga may kapawa kagahom sa pulong sang Dios. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi.
kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan. Sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Migs, sinong botohon nyo? Siyempre, ang manggaranon para maasik-asikan magkita sa tion sa eleksyon. Ay, luyag kuya, ang cute. Tisoy, para kung may sosyalan sa ibang nga lugar, hindi makahuluya kung mag-represent siya sa aton banwa. Kinahanglan gidyang maisog para bla ang tanan ko rogaw. Ikaw, sino ang kandidato mo? mo? Ang tampad kaghanda magserbisyo sa banwa. Hindi ang kaugalingon ng ambisyon ang ginauna. Bangod, amo inang matud-tuod nga public servant. Ang kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alangan. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sang sini nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtub na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa Ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sang mahal nga Dios magpabilin sa tagsa ka miyembro sang pamilya. Kabay pa. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol.
Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pagdisinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas sang na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligat sa tak na 6 sang gabi. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mayang gabi Pilipinas, good evening Western Visayas, welcome sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagan ng Bombo News and Views Evening Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 28 sa bulan sa Nobyembre sa inyong 2021. Kon 27 days to go before Christmas. Kakaroon kato na kita sa aton nga mga headlines sa balita lokal.
Trio 3rd IB sang Philippine Army nagpahanumdum sa mga kandidato sa 2022 elections nga hindi maghatag sa mga NPA nga nagapangilkil o kung nagapatigayon sang extortion. Director for External Affairs sa Kamsi Talisay nagpasalamat sa award ginabaton nagikan sa PEMO sa pagkilala sa pag-amlig sini sa palibot. Top 2 sa board exams ang Civil Engineering, residente sa Bago City, Negros Occidental. Eloy Charlene Grace Gelutin nga nag-top 2 sa Civil Engineering Board Exam tuman ang pagka-proud sa achievements ang iyang nga anak. Anay priso bangod sa pagbaligya sang illegal nga droga, balik sa presuhan matapos madakpan sa drug bypass operation sa barangay Vista Alegre, Bacolod City. Samtang sa ato man nga balita national, barko sang Philippine Navy nagpatigan sang passing exercise ag naval drills sa El Nido, Palawan sang Biyernes upod ang Pakistan Navy. Mga pasahero nagikan sa South Africa kay iban nga pungsod nga may na-detect nga Omicron variant ginamonitor sang Philippine government. Mga nagbaton sang sobra sa required nga COVID-19 vaccine doses, hindi covered sang indemnity fund sang gobyerno. Sa balita international, 3 ka persona patay sa pagwaswas ng bagyong Arwen sa United Kingdom. Czech Republic nasulod na sang Omicron variant sang COVID-19. Sa balita sa hinampang, pila ka mga provincial teams kalakip ng MRT Negros makigbahin sa Philippine National Volleyball Federation Champions League men's competition nga magabukas sa Lunes. Sa balita sa entertainment, Lizelle Singkangko nagakalipay kag nag-touch sa pagnantaw sa pagsudigalanon sang anak nga si Kylie Padilla kag anay bala sini nga si Robin Padilla. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligad sa taknang alas 6. Ang gabi, sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan nga magapamati sa 630 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo, sa mga nagalantaw nagapamati sa Facebook Live, subong man sa mga nagatutok sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sang www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga balita, upod ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the Second. Kakaroon kadto na kita sa aton nga detalye na sa mga balita lokal. Nagpanugyan si Trio 3rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte sa mga kandidato sa palabuton nga 2022 elections nga hindi gid maghatag sa mga katapos sa New People's Army o kon NPA nga nagapangilkil o kon nagapatigayon sang extortion. Sunod sa kay Pasaporte, nagpatigayon sang pagsinapol ang Joint Peace and Security Coordinating Committee nga ginalakipan sang Philippine Army, Philippine Coast Guard kag Philippine National Police o kon PNP kaupod ang Commission on Elections kag nalakip sa ilang nga agenda amo ang extortion. Sunod rin nagapadayon ng tropa sang pagmintinar sang kalinong kag seguridad sa probinsya. Nagpanugyan man ni sa mga units lakip ng kapulisan nga mangin vigilante. Bangod sa karon nga milling season, nakitaan sa mga rebelde nga oportunidad agad nga maka-extort sa mga planters. Sunod sa iya, kung makatipon sila sang reports, ila pagapasakan sang kaso ang mga madakpan nga nagahatag sa NPA. During some JBSCC naman, Joint Peace and Security Coordinating Committee, in-invite naman ang COMELEC sa Friday. So isa na sa naging agenda naman with regards to this one, extortion as much as possible. Wala na mo gin-engage ng mga politicians na maghatag rin. Ang kabayan sa pagpahayag ni Trio 3rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte. Samtang nagpasalamat ang Director for External Affairs sang Carlos Hilado Memorial State College sa Talisay City sa award ginabaton sini nagikan sa Provincial Government of Negros Occidental Provincial Environment Management Office. Kag kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa pagkilala sa inimuan sini agud maamligan ng palibot. Sa Good Morning Philippines, kinpahayag ni Roderick Samonte, college pa lang ini naggahimo na siya sa mga environmental efforts. Gipasalamatan sini ang PEMO nga ginsakdag ang hinimuan sini sa environment. Nagapadayon man ini tubtob sa karon ang mga aktibidad agud nga amligan ng Dunang Mangad, mangod pinuno man ini sa Greening Camp C Task Force. Sunod kay Samonte may mga improvement man kasulod bas ginpasanyog ang curriculum sa environmental education. Gipayag man sini nga dapat ikabuhi ko ano ang gina-advocate. Samtang gipayag man sini nga sang 2017 nag-champion sa no plastic kung sa diin wala na sang plastic cups kag plastic straws nga ginagamit sa baylo man sigdala sa mga balunan o kon galamiton sa tion
magkaon sa eskwelahan. Mayara man sila sang programa sa eskwelahan gina-schedule ang pagkolekta sang basura sa madunot kag hindi madunot agod nga ma-segregate sa maayo ang mga ini. Sang Abril nagdonsyar sila sang vermicomposting kung sa diin nakabaligya na sila sang 100 kilos sang vermi. Well, una sa tanan, nagpasalamat kita sa kay Governor Bong Lacson kag sa PEMO sa pag-recognize no paghatag pasitungog sa amon tanan kag sa akon personally no. I am humbled by the award kag tiya mo na akon ining ginahalad sa aton nga mahal nga makaako nga siya ang nagtuga sa aton tanan. Kag isa ka maga-inspirasyon sa akon man mga kaupod kag sa mga estudyante. Ang kabayan sa pahayag ni Sir Roderick Samonte, Director for External Affairs ng San Carlos Hilada Memorial State College sa siyudad sang Talisay. Nangin top 2 sa licensure examination for civil engineering ang isa ka graduate gikan sa University of Negros Occidental Recoleta sa UNOR nga nagapuyo sa Bago City, Negros Occidental. Kinkilala si Charlene Grace Guillotin nga isa ka scholar humalin pa lang sang siya ang kinder tubtob nagkolehiyo sa UNOR bangod ang iya iloy ang isa ka maestra sa integrated school sang nasambit nga eskwelahan. Sa interview sa Bombo Radio kay Guillotin, wala ini sang bayad sa iya nga pag-eskwela tubtob sa ini ang naggraduar sa kolehiyo kag ang nangin gastos lang siniya mo ang iya nga pagkaon kag plete. Si Charlene ang achiever na humalin sang kinder hasta sa kolehiyo ang nangin representative man sa mga kompetisyon sa nanarisaring nga aktibidad sa ilang eskwelahan. Suno kay Guillotin, samtang siya nagadako na diskubrihan sini nga hilig niya ang numero bangod sa ini ang naga-excel sa math kag English sa iya nga pagpili sang kurso sa kolehiyo. Ginpili ni Guillotin ang madamo sang numero nga ginasolve kay iya na desisyonan nga civil engineering na lang iya pagakuhaon nga kurso. Suno kay Guillotin, iya palangga kag nangin excited ini sa iya nga kurso nga ginkuha. Kinpakigbayan man sini nga sang siya ang magakuha na sang board exam, makapila ka beses naman nga nakansilar ang pasinawan apang wala ini naguntat sa iya nga pagtuon. Suno kay Guillotin, nangin pabor sa iya ang pila ka cancellation bangod nakatuon pagid ini sang malawig. Nagkuha man ini sang masteral degree sang iya nga kurso kag kasunod sini siya ang maga-enroll naman sa doctorate degree agud nga hindi mauyang ang iya nga oras. Si Guillotin ang nag-enroll man sa 4 ka nagkalain-lain nga online review center kung sa diin nangin mabudlay ang una nga pag-review sini apang nagpadayon lang ini sa pagtuon kag sa ulihi ang siya na ang nagatudlo sa iya nga mga classmate. Iya man niya ginapabugal ang training sang iya nga eskwelahan bangod din niya naghatag sa iya sang dugang nga kaalam. Ginpahanumduman sini sa iya nga mga kaupod kasubong man sa wala nakapasar sa board exam nga hindi mawadan sang paglaom kag ipadayon lang ang ilang nga mga handom. Ginpakibayan sini nga strict akon sekreto niya agud niya magtap sa board exam ang self-control sa tion sang pagtuon kag ang pagpursigi nga mangin madinaugon. Ginpasalamatan man ni Guillotin ang iya nga iloy utod kay bilog nga pamilya ngayara sa likod sang iya na angkon nga achievement. Bato man sa school sa laban, mga mostly writing. Kay since I was in grade 4, hasta nga nag-graduate ko sa college, no? I have been a campus journalist. So for 12 years total, nag-contest to RSPC, COPRE, nagapanlaban sa panulat sa province, mga national competition. Ang kabayan sa pagpahayag ni Charlene Grace Guillotin, second placer sa Civil Engineering Board exam. Samtang ginpakigbayan sa Iloy sang top-notcher sa Civil Engineer Board exam, kung ano ang klase nga bata si Charlene Grace Guillotin. Ginkilala sang iya Iloy nga si Marlene Guillotin, isa ka manunudlo sa Integrated School University of Recoletos kag residente sa Bago City, Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio kay Marlene, iya ginsaysay sa may kinaiya ang iya nga bata nga nakatap sa board exam. Dugang pa sini nga achiever na kag naga-excel humalin pa lang sang nagsugod sa pag-eskwela si Charlene. Suno kay Marlene, nag-abot man sa tion nga ang iya bata ang nagdubo ang grado sa isa ka subject nga iya nakuha sang nagtaliwa ng iya amay. Apang bilang isa ka Iloy, iya ini nga gin-motivate agud nga magpadayon. Gipasalamatan man ni Marlene ang nakaangkon sang iya nga bata kag wala ini naghinulsol. Giningganyo man sini ang iban nga mga Iloy nga kadungan sa pagpangabudlay sang ilang mga kabataan sa pag-eskwela. Ila man ini nga suportahan agud malabot ang ilang nga mga sang mga kabataan ang ilang handom.
She also graduated salutatorian. Story behind yan na her father died, napatay si papa niya, meeting siya actually. Kumbaga, there was that very impact in her life na nahulog ang grado niya. Kasi inabalang nag-grieve kami and it was a sudden death. Being the magulang, naapektuhan man siya. No? But alright man, kay at least na-graduate Hill, salutatorian. Ang kabayan sa pahayag ni Marlene Galutin, iloy ni Charlene Grace Galutin. Balik prisuhan ng isa ka lalaki matapos nadakpan sa bypass operation niya patigayon sa Bacolod Police Station 7 sa Purok Araw, Barangay Vista Alegre, Bacolod City, kagabi. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station 7, ginkilala ang suspitsado kay Juan Frejas, residente sa nasambit nga lugar kay ginakabig nga street level individual. Suno kay Bonilla, una na iningan na preso kag anong katuig nga nagserbe sa Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP kaya nadakpan sa Bacolod Police Station 2 bangod sa kaso may kangtanan sa legal nga droga. Matapos nakagwa, ila iniliwat niya gin-monitor kay nakumpiskar nakumpirmar nga nagbalik sa illegal nga buluhaton. Nakuha sa iya nga paghinakop ang 5 tanan ka mga heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu kag 3 ka 1,000 pesos nga cash. Sa karon nakahunong nga suspitsado sa Bacolod Police Station 7 kaya natala na nga pasakan sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kanda kita sa bypass operation dira sa may Purok Araw. Kung sa din, tigayon na ito nadakpan, kining suspitsado nga nagabaligya sa illegal nga droga. Nasambitan nato nga lugar, no? Sang gi-check nato ni siya, kaginusisa, convicted man ni siya gani dati, napailan siya kaso sa area man sa police station number 2. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginatudlo sa homilya subong nga Domingo nga nagpadala sa matuod nga hari ang aton Ginoo. Sa homilya ni Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish, ipahayag niya nga paagi sa homilya nga ang Ginoong Diyos nagpanugyan nga mayara sang promisa kag ini ang nagpagpadala sa isa ka leader nga aton palaabuton. So kay Father Pasquin, ang leader nga ginapadala sang Ginoo ang dapat aton nga batunon kag i-welcome sa iya nga pag-abot. Dugang pasini nga may pahanumdum sa aton nga pag-abot sang leader, dapat makita sa naton nga ang pagyugmaanay kag manginbalaan sa aton ginabuhat. Dugang pa ni Father Pasquin nga ang igapadala nga leader amo ang Ginoong Jesus kag siya ang magadala sang kabuhi nga wala sang katapusan. Apang antes naton ina maagom ang padya sang Ginoo, dapat nga makita sa aton ang kapisan, katutom kag masami nga pagpangamuyo. Ang ordinary nimo nga ginaobra, make it your prayer to God. Pagabiyahe ka, make it a prayer, Lord. Pagabiyahe ako, ining akon pagbiyahe, this is for your glory. Magaobra ako sa tiyandahan, magabaligya ako. Ginoo ining akon nga ginaobra para sa imo himaya. In other words, awareness of the presence of God. Ang kabahin sa ang homilya ni Monsignor Felix Pasquin sa Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa takna alas 6 ang gabi. Ato na nabatian ang aton mga balita lokal, karon saylo naman kita sa detalye na sa mga aton mga balita national. Nagpatigayo ng multi-capable frigate BRP Jose Rizal sang Philippine Navy sang passing exercises kag iban pa nga naval drills. Kaupod ang PNS Tigreal sang Pakistan Navy nga matinlok platform sa El Nido, Palawan sang Biyernes. Sunod sa Philippine Navy, ginapakita sang bilateral naval exercise sang commitment sang Philippine Navy sa pagpromote sang kalinong, mutual respect ag stability sa Indo-Pacific region. Sunod sa ila ini ang testamento sang pagpasanyog sang kahilwayan kay seguridad para sa maritime nation sang Pilipinas. Ginpatigayon man ang pila ka mga naval exercises kang isang semaphore exercise, flag hoisting exercise kag simple maneuvers agod nga matistingan ang abilidad sang barko sa ship handling kag seamanship. Kinpasidunggan sang Philippine Navy ang most advanced frigate sang Pakistan sa pagperform sang Mandarail, ang customary tradition sang Navy sagod ipakita ang pagpasidungog sa tunga sang maayo nga partnership kag pagbinuligay sang duha ka pungsod. Samtang ginamonitor na sa karon sa national government ang pasahero na gikan sa South Africa kay iban nga pungsod nga na-detect ang B.1.1.1
529 coronavirus variant ukon Omicron nga ginapatihan nga mas makalalaton kumpara sa Delta variant suno sa Bureau of Quarantine. Suno kay Roberto Salvador Jr., BOQ Deputy Director, ginpahayag sini nga pagatumuron pa nila ang mga nagabiyahe nagikan sa pungsod nga naapektado sang Omicron. Suno kay Salvador, ginmanduan ang BOQ kag DILG o Department of Interior and Local Government nga tumuron ang travelers nga posible nagikan sa apektado nga pungsod sang nasambit nga variant. Suno pa diri wala pa sa karon sa monitor nga mga Pilipino nagikan sa apektado nga mga pungsod. Suno kay Salvador, ginapahayag nga ang Omicron variant ang ginapatihan niya 500 times ka infectious kumpara sa Delta variant. Ang Omicron variant ang ginapahayag sa mga scientists nga mayara sa mataas nga numero sa mutations. Ang una nga na-detect sa South Africa sang tinadikdan nga semana. Ang kaso ang na-report man sa travelers sa Belgium, Israel kag Hong Kong. Ang mutation sa Omicron nga mas kilala nga B1.1.529 ang makabulig sa virus nga i-evade o kon i-evade ang immune system sang lawas kag mahimo nga mas makadaton suno sa scientist. Kinahanglan ang duha ka semana agod nga mahibaluan ang epekto sang karon nga bakuna batok diri. Ginasuggest ni National Task Force Against COVID-19 Advisor Dr. Ted Herbosa nga ang gobyerno ang dapat magpatigayon sang review sa green list countries nga mahimo ma-detect ang Omicron variant nga ginakabig sang World Health Organization o WHO nga variant of concern. Ginhimo ni Herbosa ang suhestyon matapos nga pamangkoton nini nga kun ang gobyerno ang dapat nga i-reconsider ang pagpahanugot sa mga foreigners nga ginapahanugutan nga magtiner sa pungsod sang wala sang visa humalin sa Disyembre 1 tubtob Disyembre 15. Sunod kay Herbosa, dapat nga i-monitor ang iban nga pungsod kag i-reclassify ini. Sunod diri madamo sang pungsod nga yara sa green list. Yani kinahanglan niya ibalik ang mga ini sa red list o kon yellow list. Isa-isa bangod ang European countries ang nakadetect na sa karon sang Omicron variant. Ang new variant sang coronavirus ang na-detect sa karon sa South Africa, United Kingdom, Italy, Belgium, Botswana, Hong Kong, Italy, Germany, kag Israel. Ang Pilipinas na mayara sang 44 ka mga pungsod sa idalom sang green list o kon ang mga pungsod nga yara sa low risk sang COVID-19 transmission. Apang sa karon ginkakas ang South Africa, Namibia kag Zimbabwe nagikan sa green list bangod ang sa na-record nga local cases o kon pag-detect sang bag-o nga coronavirus variant. Kag sa katapusan nga balita national, nagpaandam ang National Task Force Against COVID-19 advisor nga si Dr. Ted Herbosa nga hindi pag-cover o kon hindi i-cover sang indemnity fund sang gobyerno ang mga pumuluyo nga nagkuha sang masobra nga sa required nga COVID-19 vaccine doses. Suno kay Herbosa, nakabaton sila sang reports angot diri kag ang masubo pa ang report ang wala natabo sa vaccination center. Suno diri santo sa nabaton nila nga reports ang nga ginapatigayon na aktibidad nga individual kag naisahan sa mga ini ang sistema paagi sa pagdeklar nga wala pa sila sa nabakunahan agud makabaton sa bakuna. Ang indemnity fund ang bayad sa mga maka-eksperyensya sang side effects nagikan sa inoculation kag ini ang naga-cover sang ginapahanugutan nga amount sang vaccines. Sa karon ginapahanugutan lamang sa national government ang booster shots para sa senior citizens, health workers kag mga tawo nga may comorbidities. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna alas 6 ang gabi. Ato na nabatian ang atong balita national karon sa ilo naman kita sa atong mga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa United Kingdom. Ginkumpirmar sang Bombo correspondent sa United Kingdom nga 3 ka mga tawo ang napatay matapos na magwaswas ang bagyong Arwen nga may dala nga pagmadlos ang hangin nga malapit 100 meter per hour kag mabasog nga snow sa United Kingdom. Suno kay Ramil Isugon, ang iba nang napatay bangod na tumbahan sang puno. Naibaloan niya nagtuga man ang mabaskog nga bagyo sang pagkaguba sa mga building kag nagbilin sa masobra 150,000 ka mga balay nga wala sang kuryente. Nagpabili ng amber kag yellow weather warnings ang nagapabilin niya in place sa bilog sa palibot sang pungsod sa dalagko nga bahin sang pungsod tubtob sa gabi sang Sabado. Pila ka mga rehiyon sa England kag Scotland na nakita nga may nga ang snow kag Met Office ang nag-issue sang yellow weather warnings para sa ice sa duha ka pungsod. Ang mga napatay ang ginalakipan sang isa ka lalaki nagikan sa Lancaster ang napatay bangod natumbahan ini sang puno sang Lake
district town sang Ambleside, suno sa Cumbria Police, samtang isang napatay bangod na igo sang natumba nga puno ang salakyan sini sa Antrim sa Northern Ireland. Kaya ang isang nagikan sa Aberdeenshire ang napatay man kasunod sa natumbahan sang puno ang salakyan sini mga alas 6 ang takna sang gabi. Ginpaandaman man sang Met Office ang Northeast kag Northwest sang England, Yorkshire, kaya ang Midlands ang lauman nga ang matugnaw nga tiempo tubtub sa Lunes. May ara natin nga storm dire ginatawag nga Storm Arwen daw tatlo na ang patay ay iba na tumbahan sa kahoy. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bumbo correspondent Ramil Isugon nagikan sa United Kingdom. Kag sa Czech Republic, nakasulod naman ang Omicron Coronavirus Disease 2019 COVID-19 variant. Ini ang ginkumpirmar sa tagpamaba sang Regional Hospital sa Northern Czech sa syudad sang Liberec. Suno kay spokesman Vaclav Ricard, ang nasambit nga strain ang nagikan sa babae nga pasyente. Samtang ang United Kingdom, Germany kag Italy ang nagkumpirmar man sa una nga duha ka kaso sang bago nga Omicron strain sang coronavirus. Ang variant ang nagtuga sa pila ka mga pungsod nga magpatuman sang pagsulundan kaangay sang travel bans sa pila ka mga pungsod sa Southern Africa kadungan sang abiso sang World Health Organization. Samtang ang iba nang nagpatuman sa bago nga lockdown sagod nga mapunggan ng paglaptas sang COVID-19. Ang Omicron variant kinapayag sa mga scientists nga mayara sa mataas nga numero sa mutations. Ang una nga na-detect sa South Africa sang tinilikdan nga semana. Ang kaso na report man sa traveler sa Belgium, Israel kag Hong Kong. Ang mutation sang Omicron ang mas kilala nga B.1.1529 ang makabulig sa pag-invade sa immune system sa lawas kag nahimo nga mas makalaton sa scientist. Kinanan ang duha ka semana agud nga hibaluan ang epekto sang karon nga bakuna batok diri. Samtang kadto naman kita sa Cape Town, South Africa. Ginpahayag sang overseas Filipino worker on OFW sa Cape Town, South Africa ngang apektado lang sang panibago nga COVID-19 variant nga Omicron o kon B.1.529 amo ang probinsya sang Gauteng, isa sa mga kapital sa South Africa. Pathag ni Everly Sereño, nagatrabaho bilang editor sa mga translator sa news article sa South Africa nga may siyam ka mga probinsya ang South Africa. Sunod diri ang may kaso lang sang Omicron variant among probinsya sang Gauteng kung sa diin nakita ang pagsaka sang COVID-19 infections sa sulod sang duwa tubtub tatlo ka semana. Sa karon nagapatigayon pa sang pagsinapol ang presidente sa South Africa nga si Cyril Ramaphosa kaupod ang COVID Command Council sang pungsod. Samtang nagabantay naman sang desisyon kung ano ang igabutang nga level sang lockdown ng mga pumuluyo. Sa karon paatag ni Sereño nga may kahilwayan pa sa paghulag ang mga tao sa Cape Town Province kag wala pa ginabawal ang pagtabok-tabok sa mga probinsya. Apang ginaistoryahan naman sa karon ang posibilidad nga temporaryo nga dumilian ang pagbiyahe tabok sa iban nga probinsya sa South Africa bangod sa Omicron variant. Suno kay Sereño, yara pa sa karon sa alert level 1 ang pungsod. Ang pinakamanubong nga alert level kung sa diin hilway pa ang pagbiyahe, pagpadulong sa mga simbahan, lubong kag pag-attend sa mga events, padulong sa beach, kasubong man ang hiking, kag nagapatuman lang sang limit sa kadamuon sa makatambong. Gindumduman ni Sereño nga naagya naman sa mga ini sadto ang pinakamataas nga level sang lockdown kung sa diin pila sila ka bulan nga hindi mahimo makagwa sa balay. Kadungan sini madamo man sa mga foreigners na stranded sa Cape Town bangod sa pag-istrikto sang border controls bangod sa pagsaka sang kaso ilabi na sadtong 2020. Ang hitabo ang nagtuga man sa paglala sang kaso sa mga individual nga nakabatag sang mental anxiety kag depression. Apang isa sa ginakahangawaan sang mga ini sa maabot nga holiday season sa Disyembre kun hinali nga dumilian ang pagsulod sa Cape Town sa mga gikan sa naaminhan nga direksyon. Patag ni Sereño nga ang ilang nga probinsya ang ginakabi nga local hospitality industry e nagasalig ang mga ini sa mga local kag foreign tourist. Bangod sa COVID-19 madamo man sa mga nagakakansilar nga flights. Apisar sa mga kabudlayan aminado man si Sereño nga madamo man sang nagapasaway sa South Africa nga wala nagasunod sa mga protocols sang gobyerno. Sunod sa OFW ang nagabaylar sa mga COVID-19 protocols ang may pag-atubangon nga penalidad. Pasalig naman sini nga ang general public sa Cape Town Province ang nagasunod sa protocols ng gobyerno sa South Africa.
Kung nabalitaan natin mga cases na nakita dito sa South Africa ay doon po sa pinaka-capital po ng bansa. Pangalan po ng probinsya ay Gauteng. Doon po kita ang ilang cases. As of now, ang cases po ng B11529 ay doon lang po sa probinsya ng Gauteng. Wala pa po tayong balita na kumalat na ito sa 8 other provinces ng South Africa. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bombo International Correspondent Everly Sereno sa Cape Town, South Africa. Kag sa katapusan nga balita international sa Cape Town, South Africa. Aminado ang overseas Filipino workers sa Cape Town, South Africa nga madabo sa gihapon sang hindi luyag magpabakuna sa COVID-19 vaccine sa nasambit nga pungsod, gani gamay pa lang ang porsyento sang fully vaccinated. Suno kay Everly Sereneo, 59 million ang total population sa South Africa. Apang ang kabugusan nga nabakunahan ang yara pa lang sa 25.2 million nga mga pumuluyo. Hindi mo naman sigurado kung nagaumpisa na ang pagbakuna sa 17 to o kung 12 anyos to 12 anyos sa pungsod. Bangod sa manubo nga vaccination rate, isa sa mayor nga ginakampanya sang gobyerno sa South Africa ang pagbakuna. Suno kay Sereneo, may nagakalain-lain nga rason ang mga hindi luyag magpabakuna. Kalakip na diri amo ang conspiracy theory, kaangay na lang sa ginapatihan sa iban nga may microchip nga kaupod sa COVID-19 vaccine kag pagkontrolon ang mga tao. Mayara man sa nagapati nga satanic o kon satanic activity ang pagbakuna. Aminado naman ang OFW nga mabudlay ang pagkombenser sa mga ini. Suno pa kay Sereneo, voluntary ang pagbakuna sa general public apang mandatory naman ini sa mga essential services sectors. Ipakigbahin naman sini nga siya mismo ang nalatnan naman sa COVID-19 sang Desyembre 2020. Apang ginapakamaayo sini nga duha ka adlaw lang hindi nga naghigda kag nagmaayo naman ang pabatsyag apang naglawig lang sa napulo ka adlaw ang wala ini sang panabor. So diri duha sila sang iyang nga bata ang nalatnan gani regular ang pagcheckera sini sa pulse oximeter kag ginasiguro nga masami ini nga hydrated. Bangod sa mild ang sintomas, wala na ini gintugyanan sang doktor nga magpa-hospital gani nag-home isolation na lang ang mga ini. Wala man ini nagpawakuna sang o kung wala man ini nagpakuha sang swab test, sang nagbatsyag sang balatian, apang nakompirmar naman sini nga siya ang nagka-COVID bangod sang ini ang nagpabakuna sang antigen test sang Abril, nagwa sa resulta nga siya ang mayara sang antibodies. Dugang pa nga fully vaccinated na ini sa COVID-19 vaccines. Dako ang pagsalig ni Sereneo nga hindi ini na magkalala kung liwat matapikan sang COVID-19. Ang population ng South Africa is 59 million. Total population yun, ha? So far, ang vaccination po dito as young as, if I'm not mistaken, 18 years old. Hindi ko po alam kung nagsimula na sila maybe from 12 years old. Pero ang total number of vaccinated South Africans out of 59 million is 25.2 million. Hindi pa po tayo nangangalahati. Ang kabahin sa pahayag ni Bombo Correspondent Everly Sereneo sa Cape Town, South Africa. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang. Pila ka mga provincial teams ang nagalaw nga makatugag gilayon sang impact sa pagbukas ang men's competition sa Philippine National Volleyball Federation o kon PNVF Champions League sa Lunes sa Aquamarine Recreational Center sa Lipa City. Ini ang ginakipad sang Basilan Steel Spikers, Amin Anak Mindanao, MRT Negros o kon Mayor Raymond Tongson Negros kag Team Dasma. Sunod sa team manager sang Steel Spiker nga si Dr. Arnel Hajan. Ang Basilan Club ang ginabugusan sa mga players gikan sa Mindanao ang pagahimuon ang tanan sa ilang initial foray sa National League sang Federation. Si Hajan nga amuman ang PNVF Vice President ang nagpahayag nga bisan ini ang ila pinakaunang torneo bilang volleyball. Apang ang ilang mga players ang eksperyensyado naman gani nalauman ang malauman ang baso exciting nga hampang gikan sa ila. Ang goal naman sa mga ini sa PNVF Champions League ang mga makasulod sa Final Four kaya nagalaw nga magpanguna sa kompetisyon. Ang Basilan na nalakip sa Pool A kaupod ang Go for Gold Air Force kag VNS. Kasunod sang opening day ang Steel Spiker ang una nang magahampang sa Martes batok sa Agilas
nga ginabugusan sang kalabanan mga national team standouts ang MRT Negros naman kag Team Dasma nalakip naman sa Pool B kaupod sa Global Remit kag Sabong International Spikers kag mga ining nagalaom man nga mapamatud-an nga ang mga provincial teams ang sarang mga kaatubang 2-2 sa mga established clubs sa torneo. Ang MRT Negros kon Mayor Raymond Tongson Negros nga umpisa nga gintukod para sa kompetisyon sang Agosto pinaagi sa sunod-sunod nga tryout sa Negros Occidental kag Panay Islands ang magabukas ang ilang kampanya sa pagatubang sa Sabong International Spikers sa Lunes. Ang Monarchs ang nagarepresentar sa Dasmariñas City, Cavite, ang may rason man nga pagpasakop sa Championship League. Suno kay Mayor Jerry Austria Barzaga sa iya nga courtesy call sa Monarchs nga luyag sini nga ma-revive ang sports industry pag-aatubangon sang Team Dasma ang VNS sa Monday opener. Ang Steel Spikers, MRT Negros kag Monarchs ang nag-abot sa bubble sang Sabado kay nag-umpisa na sa training subong nga Domingo kasunod sang RT-PCR test. Kag sa balita sa entertainment, na-touch si Lizelle Singkangko matapos malantaw ang pagsugilanon sa iya anak nga si Kylie Padilla kag sa amay sini nga si Robin Padilla. Nahibaluan nga nagpatigayon sa Heart to Heart Talk sanday Kylie kag Robin sa YouTube channel sang aktres sang Sabado, Nobyembre 27, 2021. Ini ang tiguluhan ni Kylie nga the conversation I never had with my papa. Sa interview, gindumdum sa mag-amay ang ilang relasyon nagikan sa pagkabata ni Kylie kaupod sa iyang mga utod kag tubtob nga sa karon. Makita nga sa pag-istoryahan ay nanday Kylie kag Robin ang madalom nila nga koneksyon bilang mag-amay. Nag-post pa si Kylie sa Instagram agad i-promote ang video interview upod ang amay. Madamo sa mga netizens ang nagkomento nga nalipay sila kag nakakadlaw sa interview sa mag-amay kag kalakip na sa mga nagkomento si Lizelle Singkangko. Na-touch naman si Singkangko sa sugilanon sang mag-amay. Sa video, may mga kaygayunan man nga ginaistoryahan nanday Robin kag Kylie si Singkangko kag ang ilang ang pamilya. Si Kylie Padilla ang isa sa apat ka mga kabataan sang anay mag-asawa nga sanday Lizelle kag Robin kag kabahin diri sanday Queenie, Shenzhen kag Ali. Ang subang nga si Queenie ang ginbunag ni Lizelle sang 1991. Apang sang 1996 lang ang mga iniging kasal nga yara sa New Bilibid Prison si Robin. Napriso si Robin sa tong 1994 bangod sa kaso nga illegal possession of firearms kag nasentensyahan sang 8 ka tuig nga pagkapriso. Apang nakagwa ang aktor makaligad sang 4 ka tuig bangod nahatagan ini sang condition pardon ni anay President Fidel V. Ramos. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 39 minutos. 49 minutos na nakaligat sa tak na nga 6 ang gabi. Kag inyo na nabatian ang kabugusan niya pagpangalagad sang Bombo News and Views Evening Edition diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Domingo petsa 28 sa bulan sa Nobyembre sining tuig 2021. 27 days to go before Christmas. Kag sa katapusan kami ang inyo nang intag balita. Bombo Glory Fatal Shario kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kakaroon sa ato nga Bombo News Analysis nga ginpadala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones ang aton Bombo News Analysis may tigulo Ginsikway. Ginsikway na sang Grupo Progreso si Greg Sataya. Wala kuno gintuman ang iya nga promisa nga mangin neutral sa grupo nga duha kay Albi nga puti kag Bing nga pula. Pero dali gid lang banwa. Suguran naton ini isa-isa. Halin sang pagsugod daw wala man kita may nakita nga si Greg ang may gindampigan. Mas una pa gani nga ang pulahan wala magtuman. Ini sa rason nga may congressman nga nagpadalagan. Ang grupo wala kuno sini sang kilabtanan. Apang nga ang mga supporters gintibong ang iya sini nga ngalan. Wala iniayhan gikan sa grupo ginbasbasan. Mahimo nga tayuyo na nga si Greg ang magabiya. Sa grupo nga iya ginsuguran, tubtob nga siya ang nagsaka. Amo ginmanini ang politika, wala sang permanenteng abyan o kontra. Sa mga buntante, amo lang ini ang aton nga patihon. Ang partido isa lamang kaorganisasyon. Wala sa partido nakasalalay ang kaayuhan sang banwa, kundi sa tao nga ang pagserbisyo amo ang ginauna.
Ang ini nga panguna-una pananawan naging padala ni Carlito Hunsay sa Barangay Alihis, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Evening Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang